Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-20 ng petsa sa bulan sang July 2022. Dali na lang mga 11 días na lang kag Agosto na naman. Ay, porte. Sulod na sa bulan sang tigkiriwi mga kaksyon, no? Sige, sa mga kaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa atong sining mga aksyon reporters plus ang atong sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang atong sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. May inkwentro nga nagluntad subong aga pasado las 8 dito sa Giholngan City, Negros Oriental. Reportedly, isa ang patay kag may recovery nga mga kagamitan lakip ng mga firearms nga na-recover. Duwa ka firearms dito ang na-recover sang mga tropa sang militar. Pakaronan tana mga kaaksyon. Hibaloon ta dugay-dugay ang balita angot sa sining inkwentro mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa area sang Oriental kag Negros Occidental man, no? Kabayuntang okslang kamo sa sining mga inorasa nakachibog na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon naton sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakipan nga ginakamusta ta mga kaaksyon ta dira sa isla sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag mga kaaksyon namon sa kanginan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga
Mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay hibaloon ta ang ining reported nga inkwentro sa Gihol City, Negros Oriental. May isa ka bangkay nga na-recover, membro kuno sang NPA kag duha ka mga armas lutang kag mga subversive documents ang na-recover sang tropa militar. Kag ining abduction, no? Gin-report nga abduction sa duha ka membro sang Mahalang Farmers Association. Wala sang kamaturan suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Aton hibaloon na karon sa report sang aton sining patrol. Kalakip man mga kaaksyon sa balita sa Kapitolyo, Goblakson nakigsapol sa nagkalilain nga mga ahensya sang gobyerno angot sa food security program sang probinsya. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Mayor Albigin recognize ang reorganize ang Task Force Butagoy. City Veterinarian gindesignar nga mamuno sa Task Force. Sa balita naman sa BCPO, igabalita ni aksyon na Irek Magbanwa, kapulisan sa Police Station 4. May ginalantaw nga duha ka mga anggulo angot sa pagpatay sa mekaniko sa Barangay Villamonte, nakaligad nga adlaw. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni aksyon na John Diaz, nukpo wala pa sang may ginaugment nga police force sa Silay PNP kasunod sang suspension sang 8 ka mga kapulisan. Kag sa syudad naman sang Kabangkalanho, lalaki ginsugo nga magbakal sang ilimnon apang wala magbalik ginlabo sang upod sa ilimnan Pilason. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni aksyon no Roger Gotti binimay kang tanan sa 41 anyos blang nga babaye ho nagapangatubang sang kasong homicide, arestado sang mga kapulisan sang syudad sang Cadiz sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, 3 kadlaw nga paglupok sang bomba plano sang militar nga himuon sa Banwa sang Calatrava. Sunod sa chairman sang Committee on Peace and Order sang among Banwa nga 3 gid kadlaw nga linukpanay sang bomba ni kundi ubos ang bomba nila. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita sa ika-5 distrito, isa ka persona sa Banwa sang Lakasiliana ho ginsungka sang iya or ginsurrender ang iya sini nga homemade 22 caliber nga revolver sa idalom sang Armas Baylo Bugas sang Lakasiliana PNP. Sa balita national, Drug Rehabilitation Center sa kada probinsya, ginaduso ni Senator Bongo. Kag komisyon no deto, ginakwasyon ang 33.4 million pesos nga unliquidated funds sang NTF-ELCAC. Sa balita naman sa Commission on Election, wala na sang plano ang palawigon pang voters registration para sa barangay kag iski elections. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos mo like, ipadala lang mensahe mo kay tinguan tay na nga madala karon nga udto diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay sa mga balita na dugay-dugay kay matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pagbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang bal Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaksontang nagpamati sa sining udto. Mayong pagpamati lang sa kay Dako Di, no? May lang nga pagpamati Dako Di. Ayos, Nolfo Dormentes. May lang nga pagpamati Nolfo. Shinang, ay puerti si Shing ba? Pelton Lipora, Niel Andro Alamo, Joe Sugdon, Jamaica Hara. May lang pagpamati Jamaica, no? Yos, sige. Sa iban pa naton nga mga kakson nga naga-monitor sa kay Marte Artisano dira sa tambayan kuno sa barangay Tabugon, Kabangkalan, no? Thank you gid Marte Artisano. Dexter Escaberte, may lang pagpamati, live na live. Thank you, Gida. Dexter Caberte. And sakay Marialyn Bilar Hacolbe Lumbo, no? May lang pagpamati sa Canlaon City. Thank you, Gid Marialyn Bilar Hacolbe Lumbo, no? And sa iban pa naton nga mga kaksyon, sige. Karon dugay-dugay ang iban nga mga kaaksyon naton nga nagapamati diri sa aton sining nga pagpangalaga. Dali gid lang, standby mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:07 na nga aton oras. Happy birthday gali kay Mr. Joshua Christopher Vilas, subong adlaw, no? Happy birthday Christopher, no? Ayos, live extension na coffee mix anay kita. Balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa sining inkwentro nga nagluntad sining aga pasado las 8 dira sa Sandayaw, Gihulngan, City Negros Oriental. Reportedly, isa ang patay, may mga na-recover pang mga kagamitan kag armas lutang sa among inkwentro. Mangisayod ta sa pinaka-latest nga report gikan sa patrol kag abduction sa duha ka miyembro kuno sang Mahalang Farmers Association. Wala sang kamaturan kuno sa suno sakay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ongoing pa ang manhunt operation karon sa mga katapo sa 62nd Infantry Battalion against sa apat nga nabiling ginaligar mga miyembro sang Central Negros 1 New People's Army involvado diri sa enkwentro nga nagluntad alas 8 pasado kina sang aga sa sitio Taluktok, Barangay Sandayaw sa siyudad sang Gihulngan. Sitio Taluktok to, Barangay Sandayaw, Gihulngan? Yes, Aksyon Rex. Okay, lima ka mga armado ang ilan na enkwentro? Yes, Aksyon Rex, ang muli ang gaging at ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, lima kamalash ang na-enkwentro sa mga katapo. Sa lima, isang patay, apat ang nakapalagyo. Correct, sakto na Aksyon Rex.
allegedly action na Rex ang isa diri napatay ang miyembro sang NPA wala pa ni sang identity pero anuhan na karon no nga ipanaog gikan mismo sa lugar sang insidente para dalon man sa morgue action Rex para makakuha pagin sila sa mga identity sa sining napatay nga miyembro sang NPA kay na sang aga kay ang tabo diri gali action na Rex inig lima ka mga miyembro sang NPA sunod diri kay General Pasaporte ining nagpadulong liwat sa lugar sang insidente o nagpadulong dito para mag-recruit kay buhion nila ining CN1 bala Action Rex Central Negros 1 kay na-dismantle na ni Action Rex mong sunod diri kay Pasaporte nga ginpabaloman sila sa mga pumuluyo sang amumang lugar. That is why nagpatigayon sa tactical operation ang mga katapos ng 62nd Infantry Battalion kag diri natabo ang encounter between 3 to 5 minutes action Rex nga encounter sa diin sa after sang encounter isa diri ang konfirmado patay samtang apat nakapalagyo. Now na-recover diri ang isa ka submachine gun loaded ni siya action Rex sang magazine ang AK-47 siguro? AK-47 man kung taon action na Rex pero sunod diri kay Pasaporte submachine gun mang nakuha nimo. Oo, isa ka 357 loaded man sa mga bala, isa ka granada may mga dokumento, subversive documents ng Action Rex nga na-recover ang mga otoridad. Why pa identity ning isang napatay, no? Yes, sir. Why pa Action Rex kay tinguan Manila nga basi pa lang makilala pa. Dati sa ginahulat Manila Action Rex nga madurhog o mapraog abi. Ang gihol nga namuning gatambwa man sa Isabela, Binalbagan area, namuning oo. Tabuanay lang nga doha dumdumo tong nagliligat previous months to bala Action Rex dira man natabo ang do sandayaw man to gani no Moises Padilla ang pinakamalapit kag Isabela gali sa barangay Sandayaw yes Action Rex halos Padilla ang pinakamalapit na nga area correct amo na Action Rex ari ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. After sa enkwentro nila, may isa pa body count na armado, no? And may na-recover nga 1 G9 submachine gun na may magazine pa yun And then one Magnum 357 loaded ni with mga bala, may isang granada and mga personal belongings ang napatay, no? Ang napatay is isa ka lalaki, hindi pa confirm pa natin kung ano ang identity niya. Kag wala man siyang nasamaran sa tropa, no? And currently ongoing ang police operation sa ating tropa. Aksyon na Rex ang kabayan ginamang isang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginpalabot na to Action Rex ato lang duha ka government issued firearms nga na-recover sa napatay nga NPA sa Banwasang Binalbagan. Actually, sunod diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, iyan ang ginmanduan ang katapos ang 94th Infantry Battalion nga magpadulong man dito sa Banwasang Binalbagan, particular Binalbagan PNP to check ini balang mga armas kay kunti sa sunod sa iya after sa encounter gin turn over nila ining mga armas action na Rex, although ginpabalo man naton nga may ining mga armas allegedly ginapanag-iyahan sang gobyerno gikan man sa duha ka mga police officers, isa sa Sipalay, ang isa dito man sa Gihulngan Action Rex sa diin suno sa iya pasin makakuha man siya sa update kag ma-report ang Springfield M14 rifle ni issued ni sa kay Corporal Jose Ray Brinquez mo nga formerly assigned sa Sipalay City. Ambot din na ni si Brinquez subunga? Gani man kay dugay na ni Galino 2010 pa ni dumduman mo to sa San Jose Sipalay. April 30 gikuha sa iya 2010 or 2008 ang 2008 ang kay Staff Sergeant Ranulfo Sarsaba Estrada ang iya ka
Iyan Iya nakagihulngan ni, PNP. gihulngan PNP ni. Yes, sir. Oo. Ang 45. Ang 45. Yes, sir. Mm. Sakto na. That was 2008 action, Rex. Diin, siya, i-double check nila liwat to check the veracity sa sining Amo ni gining pagransak November 3, 2008 sa La Libertad Municipal Police Stations. sulod mong gali ito. Amo ning sa kay Estrada bla nga Yes, 45 oo. pistol. Amo Yes, ning action, nakuha Rex. ni. Mm. Oo, kay ginpalabutan na siya, siling niya, amo ning mga bagay nga ginakawat sa allegedly, ginakawat sa NPA, kag amo ni ang ginausarman, especially sa mga encounter action na Rex. Ariho, portion lang gid sa pahayag ni Brigadier General Pasaporte. Kasi amo niya mga na-recover nila before sa aton tropa, no? Ginapacheck mo naman itong mga recovery tungod ng itong mga parang after ito nga makuha. Para ito as part of the evidence sa atong procedure with the PNP, ang custody para sa PNP. So, i-report na nga sa ako after checking, ara man itong serial number. So, para mabala natin kung di naghalin ang mga firearms na na-recover dito sa mga NPA before. Aksyon na Rex ang kabahan gid lamang sa pahayag ni Brigadier General Pasaporte. Sige, pakaronan ko lang ng mahalang Farmers Association ni Blau karon sa hapon siguro. Ano dang update sa Baybas na? Oo, ongoing pa man diri aksyon no, but madalilag-on ang ini nga bypass operation diri sa Purok di aksyon na Rex. Purok ano? Purok Tangigi, Barangay 1 Barangay 1. na Rex, no? Ano nga team na da? Ano nga team? Grupo sa mga kapulisan sa Idalom sa Police Station number 5 Action Rex. Police Station 5 sa kay Kwan. Kay Police Major Captain John Christopher Masangkay. Okay, Masangkay. Oo. Basta makakuha mo Initially, pila ng recovery da? Ilan taon na? Action Rex, no? Pero gagmay ni nga sa say? Action Rex. Todo ang imo signal, ano to? Kung magsulod ko, madula akong signal. Galing. Medium size Action Rex. So for mga medium size ang suspected Shabu, ang na-recover na karon no, sa mga kapulisan 24689. Siyam ang sa karon na Rex. Siyam ka elongated sa say? Medium ni Action Rex. Oo, medium size. Gamay-gamay na sa iya. Oo, medyo kuha siya. I-check ta lang di karon kung bala pila ang kantidad o valor sa sining recovery. Sige pa man ang ila dara subong pag-plastar? Oo, sige pa pag-plastar Action Rex ginalista ang ibang gina-usisa pa Action Rex. Pila ka bilog ning subject ni? Kag pila daw dakpan? Isa ang nadakpan ay ninggin padala ko ng picture sa Action Rex. Isa lang na mo lang pungko? Oo, lalaki ni siguro, pero laba buhok Action Rex. Laba buhok? Laba buhok. Diba, kung Freddy Aguilar na sa? Sabi ko gani, iyabab. Sabi ko gani, iyabab. Gani man. Sige pa, karonan tanaksyon, Alvin Si Yes, sir. Bibot Galiano, nagpabutsyag babae, gali ang napatay ko no to? Gali? Dito sa Sandayaw, bla? Oo. Lang na, kung babae, gid man ang ambal ni Bibot Galiano, lingya, babae, gali ang napatay. Mas i-check ta ni, double check ta ni, kay actually wala pa man pangalan si General Pasaporte nga ginahatag, but initial, sulong sa iya, lalaki. Sige. So para man yung sitwasyon diri aksyon Rex no sa aton sining nga mga kauturan bigid ka mo maglipat para sa ikaayong lawas kinanglan
aksyon na ikirawin sa aksyon Alvin Graba. Una sa basta, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Grabang. Iban sini karon nga mga development reports angot sa sining enkwentro dira sa Giolngan City. Mabatian lang sa iban nga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Live extension na super fiber anay kita, no? May koneksyon sa may kong Una sa tamang serbisyo. Uy, sa mga kaksuntang wala sang trabaho, tsan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa karon nga mga tinion ginreorganize ang Task Force Butagoy ni Mayor Albi Benitez. Kag City Veterinarian gindesignar nga mamuno sa Task Force. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex nagpapanaog si Bacolod Mayor Albi Benitez sa Executive Order number 007 Series of 2022 ang tinay sa pag-reorganize sang Task Force Butagoy diri sa may siyudad sa Bacolod. Action Rex sa idalom sa Executive Order meron sang bag-o nga pamuno nga gin-designate ang alcalde sa siyudad sa Bacolod. Amo na siya ang City Veterinarian si Dr. Maria Aguida Trinidad de la Torre. Action Rex kung madumduman na sa time sa previous administration ang pamuno sa Action Rex sa si Sir Martin Pinaga, pero sa dalam sa Benitez administration si Sir Martin makabig naman or magpangalagad bilang team leader sa Task Force Action Rex. Suno kay Dr. De La Torre nga may arasa sa tatlo ka mga pulis gagin na assignment sa task force na nagaupod sa ila sa paglibot action raxing kaso nga may arasa sila sa mga operation or routine inspection nga ginapatigayon. Magluwa sina may raman sang City Legal Office nga miyembro sang task force nga mo ang nagagiya sa ila in kaso nga may arasa sa mga reklamo o konkumusyon nga magluntad sa tiod sang inspection. Kabahin man nga miyembro sang task force sa Bacolod City PIO ang chairman sa Committee on Market karang National Meat Inspection Service Action Rex. Damnag lang nagpatigawan sa inspection ang task force sa pila ka mga ihawan kag storage facilities din sa Masjid Action Rex para na sila nga trabaho masiguro nga mayroong proper handling kag gusto nga storage ang mga produkto kag lakit man sila nga trabaho amo ang paglibot Action Rex para magdakop kag mag-confiscate sang mga illegal nga ihaw sang karne o kontrasapatan diri sa may syudad. Haring tingog
sang pamuno sang task force, City Veterinarian Dr. Aguida de la Torre. Nag-issue si Mayor Executive Order 07 nga reorganization or reorganizing sang task force Butagoy. So bali sa bag-ong order ni Mayor, ang task force head, ako naman ang task force head, ang atong task force team leader si Mr. Martin Pinaga. Tapos ara magyapon ang tatlo ka pulis. Tapos ginapaupdan kami sang taga City Legal kag sa City PIO kung maglibot kami. So starting sang Monday na may mga routine inspections kami nga ginhimo sa mga cold storages pa lang kami, cold storages kag dressing plants diri sa Bacolod, although syempre wala pa gid kami kaano. Tapos kanina sang aga Libertad Market. Rex na batian ang tingog ni Dr. De La Torre. Magluwas sa Executive Order number 007, may ginpagaman nga Executive Order number 15, si Bacolod Mayor Aldi Benitez. Ang motaman action Rex sa mga kinawatay malasang kable diri sa may syudad sang Bacolod. So Executive Order number 015 series of 2022 nga nagamando sang strikto nga monitoring kag pagpatuman man sang anti-fencing law diri sa may syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Ano nang dalagan sang pagpangawan nila sa mga linya Black Sundel? May ara ka na Yes, na? diri sa action Rex sa bahin sa Dalan Araneta kag Dalan Lozuriaga sa downtown area. Halin sa San Juan, nag-Aranita na sila subong. Yes, diri sila nagliko action Rex kay from Sea Breeze Hotel. Liko diri sila sa may Dalan Lozuriaga, and then according kay Councilor Espino, Dalan Araneta. Why na sila magrekta to sa San Juan to sa may evangelical? Why na to sila nagrekta? Wala pa to sa action Rex nakalabot, no? Kay amo nila sila sininga ruta, meron sila sang schedule nga gitalana kundi nga area magapadulong ang team action Rex. Kaya ila sila sige na konsiderara na dapat ang mga miyembro sang telco or mga representatiba sa telco action Rex ibang mga kompanya dapat present man. Kaya bakit wala matandog ang mga internet connection or mga services nga bakit nag-andar pa lang ang mga kable, no, sang telco company action Rex. So may na sa mga consideration na nga ginaubra sang task force nga hindi siya hapos action Rex nga trabaho. Bangod likod makita naton sa Gatiwar si nagagumon-gumon si bandiri naga-function pa kasi matandog bala. Kaya mo na make sure nila nga present ang tanan nga mga Negros Press Club do natandog to. Ang mga action Rex, pero ang balik sa Espino, i-validate niya ang claims nga mera sa mga area nga natandog ang kable kag naapektuhan ng internet connection. Pero muna tingin nga pagklaro, ang ginapanguha niya ng mga spaghetti wire, mga wala na niya nag-function action Rex, pero matong mal niya kahapon, nga i-validate ang claim in kaso nga mera sa mga area nga naapektuhan ng internet connection, sinimang kampanya sang spaghetti wire, no, nga task force sang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid-aksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action art tayhupon sa Kapitolyo. Standby anay. Gina problema mo bala ang mataas nga blood sugar level?
Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon sa Kapitolyo. Action Art. Sila Poloson Rex may kasugpon pa ang meeting sa gobernador upod sa NFA manager, acting manager kada lakip na ang nagkailain ni Mayinsa sa gobyerno at istoryahan ang pila ka mga plano at programa sa ginatawag na pagpatigayon sa food security program diri sa Negros Occidental sa diinti bulan sa Setyembre amo ninginog paanin ni Rickson taon sa iya nga mga palay kaya mo ni siya ang umpisaman sa ani dili man madungan no ang mga program na lagi patuman ni Gov that is why patawag ini agency no na mga kabahin para at least mabutang na nadaan sa gusto perspektibo ang pagpaganda sa probinsya especially sa ginalantaw o most likely kung hindi masumar di pa na pagtaas sa presyo sa mga balaklon. Now, sunod rin kay Kuska, ti ang isa di lagi na diskusyonan o diya kay Governor Lacson, amo ang mabigig sa probinsya, action like sa ina sining buying o palay o kung pagpamangumpra sa mga humay na kinailanti at least ang inapay may bastante na nagpapastock bilang preparasyon. So para karon sa hapon, di may harap agad sa magina-clarify kaguyag pa ipamangkot ang gobernador kag sumasiyati plastar iniga sa kay Gov no ang pinaka mga strategy nga ginaplano man kag ang guidelines o kung ang ginapapanaog man na policy guidelines sa NFA dito sa national. Yari na parayag ni Putano Kuska ang ating General Manager sa NFA Negros Occidental. Convergence ang mga tanan inline agency na nagatouch ang hunger alleviation, poverty and hunger alleviation program. Mostly, gintouch to ang kaming activity for this main crop, specifically ang aton nga palay procurement. Ang produkto sa mga integrators association. And then, raman ang mga composite team, raman ang DTI, Land Bank of the Philippines, and the OST, NFA, DE, and then ang province or Office of the Provincial Agriculture, and then SIGOB, and then manang spearheaded by the National Irrigator Association or the NIA. Gintouch to ang plans and program for the coming main crop. Ano mga gin-update ni Gobsimo? Actually, ang gin-update siya, nagpamangkot siya sa amon program kay mag-inlay down ng kuto nga proposal sa ila with regards sa procurement program ta this coming main crop. Another appointment to further discussion this afternoon. And then reporting sa mga... ni Epifanio Cosca, ang acting general manager sa UP Negros Occidental, sa bagong ilang natapos ka sa conference ni Gov Lacson, parte niya din kay Action Rex na problema balangating Negros Occidental nagapabilin sa gihapon ang mataas nga cases nga recorded kung kadamuon no, dahil sa Bilog Region 6. Bangon sining balita Action Rex kag especially luyag ni Gov i-update ang tanan nga mga local city and municipal health officers kung balati kumustahon niya ang pagtukod sa local task force parties dengue kasi ni Gov may araman kita bastante ang supply o kung pondo para sa mga program di gusto niya ini-update. In fact may plano sa Action Rex na within this week ipatawag ining mga municipal kag city health officers pagi sa Zoom no magakandak siya sa Zoom meeting to update kung malala na ang ila ginahimo nga tikang kay siligo pa mo ni reason ang Negros Occidental apisal sa mataas na porsyento sa increase kung dengue virus ang pagambalan o dengue cases wala kita yung nagdeklara diri sa tawag na state of calamity bangod kay bastante ang pondo kag ina-allocated every year. Isinigo gusto ko gid may baluhan gikan mismo sa sining mga health frontliners kung ano na ang strategy o kung ano na nalabutan sa nila ginahikot subong nga mga activities in order to prevent
treatment o kung mapauntat ini nga panay na pagtaas ang kaso sa COVID, sa dengue. Now, na-expect ang governor by Friday kung matigayon na ng kompleto nila itong patigayon sa meeting sa tanan ng mga city and municipal health office. Makapatigayon na ini siya sa liwat press conference to update kung ano ng status kada mag-rehino sa tagsag ka mga opisyales sa lokal action like sa. Dugangan pa matikoran ni Dugan, tingog sa aton sa action report sa tingog ni Gov Lacson regarding sa dengue. Balita gikan sa provincial capital ng atong balita mo ilog na tulong sa inyo sa Kaluwansan mag-extend. Sa balita mo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginakson Artay Hupon. Standby na aksyon na John Diaz. Balita sa Nokpo. Dasnan talang na karon dugay-dugay sa mga kaaksyon ta. Atensyon na may gini. Ay, puwerti dakop ka, daog ka, Rolita promo sang aksyon Radyo Bacolod. Masugod na ni by August 1, mga kaaksyon. Ti subong pa lang, namigid nga may ideya na kamo parte sa dakop ka, daog ka, Rolita promo sang aksyon Radyo Bacolod. No? Kung aktibo ka nga tagpalamati sang aksyon radyo, ay gid problema ni. Makabaton ka sang kupon mga kaaksyon. No? Pagbaton mo kupon, ang kopya rasimo, ang kopya sinang isa, dalon sang personnel sang Action Radio dari sa studio kag mapatiyog kita sang Rolita. Anong mga nagahulat ka mga premyo? Bukan na 1,000 pesos, no? Cash ni 1,000 pesos pagkadto mo ding kung ikaw malawagan, kung daog ka, hatagan ka time nga makakadto ka dire sa estasyon tapos palibot ka dire sa Rolita, either madaog mo 1,000 pesos or gift check mga kakson. May appliances, cellphone, kag isa ka sakong bugas. Ay, puertino, katahom kan nami mga kakson, no? nami gid mga kakson, no? Ang himuon lang ninyo, sugod subong, mati ka mo da, i-follow, kag i-like ang page ni Action Rex, pwede man na. Kagiban nga mga personnel diri sa Action Radio Bacolod, no? I-share ang promo, kag i-share na. Kung damo kada nga mga abyan nga ma-share sa promo, i-share na ina, no? Kag magpamate sa Action Radio Bacolod, live man or sa radio frequency sa 684 mga kaaksyon, no? I-comment lang dadayo na ang more or less 5 ninyo ka mga paboritong reporters and anchors sang Aksyon Radio Bacolod. Mga kaaksyon, ang promo mag-aumpisa na by August. Bantayan lang ninyo ha, kay i-announce naton kung sano ini mag-start. No pang ginahulat ninyo, kundi magpasakop na. Sa dakop ka, daog ka, Rolita promo sang Aksyon Radio Bacolod. Why na nagakulugan ngali kung makakuan ka na kupon, winner ka na, no? Hindi pwede. Pag hatag si mo sang kupon, permahan mo, butangan mo ngalan kag address. Dalon na dire, tapos patiyugon ang Rolita. Kag kung magabutan ang imong ngalan, tawgon ka, hatagan ka time, nga makakadto diri sa Action Radio. Then patiyog ka sa imo sining nga prize. Amo lang na kasimple magpamati lang sa Action Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, baloka ang car aircon kung kay
Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanay balita ni Akson na John Diaz sa Nokpo. Inimay kang tanan sa Nokpo. Wala pa sang may augmentation ng police force sa Silay City PNP kasunod sang suspension sang 8 ka mga pulis. Kag sa syudad sang Kabangkalan, lalaki nga ginsugo magbakal sang ilimnon ho. Apang wala magbalik ginlabo upod sang upod ya sa ilimnan Pilason. Yari ang countdown sa report ni Akson na John Diaz sa Nokpo. Akson John? Akson John? Din siya maagi. Dali gid lang Akson John kay i-check tang imo sining komunikasyon para nga sigurado. Sabi ko kung sa radio sa maagi. Ara na siya. Sige, kay kung way pa, pakarunan talang na siya, no? Para siguradong sigurado. Sige, Akson no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May lang ang pagpamati kay Jocelyn Song Comedia, mga kaakson, no? Jocelyn, si Atia Kimiriman, Christine Minias Villalobos, Junel Halurena, no? And Rochelle Folencio Susana, si Harry Quinyosa Hamilano, ga-monitor kay Ronnie Kagalawan. Thank you gid sa Ronnie Kagalawan and Huma Lumina. Christian Roa, thank you so much gid. Jeremy Bailado sa Bakyas Mansilingan. Cathy Ver, salamat gid, no? Sa imo sininga pag-monitor. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Akson na John Diaz sa Nokpo. Akson John? Action Rex subtob subong wala pa sang formal nga mando gikan sa High Command sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Nokpo para sa reassignment sa mga bago mga personnel na posible augment dito sa may Silay City PNP. Kasunod sining suspension order nga ginpapanaog sang Napolcom batok sa 8 ka mga persona o kung ka mga pulis sang Silay City PNP Action Rex. Si Rodrigue Police Lieutenant Jody Cisco Talogo ang spokesperson sang Nokpo. May aragin man nagabot nga 8 ka mga bago nga PNCO kung Police Non-Commissioned Officer amo ni bila from patrolman tubtob sa Police Executive Master Sergeant nga posisyon galing kay ginawlatan man kay supposedly may iba na sa taning assignment nga ihatag sa ilang Nokpo Action Rex. Rason kun nga subong hapon nagapatigayon sa emergency meeting ang Central Command sang Nokpo para istoryahan ini mga bago nga mga assignment sa ibang mga PNCO sa Action Rex. Kaya nagapati diri sa katalogo ining 8 ka mga pulis bisan pa nga wala ginhingadlan dagko o kamatagas man nga mga posisyon na ginakapitan sila diri sa bahin sang Silay City PNP. Amo nagkaroon na isa ka palaligban diri nila pero tiginatag naman nila diri o gitugyan nila sa hepe sa Silay City PNP ining pagbalasa sa mga personnel agud hindi lang mabakante Action Rex ang pila ka mga posisyon kag hindi man maapektuhan ang operation diri sang Silay PNP. Kay kon madumduman ining Silay PNP consistent ining nga awardee kag nagapanguna sa mga accomplishment sa bilog nga Negros Occidental kon City Component Police Station ang aton paghahambalan. So nagalaom diri sa katalogo nga mapangitaan sa paagi ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang acting chief of police sa Silay City PNP ni mga problema sa ilabina sa kakulang sang mga personnel. Yari si Police Lieutenant Jody sa katalogo ang spokesperson sang Nokpo. Balibala wala pa anyway sa short kita sa tao subong. Kaya nga to hindi na abot tinaton sa upuser to may harapan lang tang wagi kalabutan no walo Okay. Pero sa manning power sir siguro mangita na ang aton nga provincial office to admin section mangita na sa pamagi para i-replace na itong walo kasi napakati ito sa ilang mga trabaho. At isa na place may mga posisyon sila nga napakante so kasi mapitahan ang functions ang kag at the same time sa mga performance sa ato nga Silay City Police Station sir will be affected din ang amarosa kasi may mga tao dira nga nakaposisyon kag probably may pina-apply sila mga compliances to higher office. So Actually, si Police Lieutenant Catalogo. Bilang background sa nga kaso, gingkuha natin sa statement si Police Lieutenant Colonel Nero Solis, amulisa ang PIO naman niya sa Police Regional Office 6. Kaya ning mando, actually ginpagi sa may Pro 6 Action Rex. Pero according to kay Solis,
iyagi niya ka National Police Commission o kon NAPOLCOM nga suspension order nga ginpapanaog. Kay sunod rin sa iya sa record nga iyang nakitaan, ining NAPOLCOM order nakabase ni sa order number 2022-03137 nga ginpapanaog pa sa tong Abril 20, April 2022. Ginapasa ini sa may national office ng Philippine National Police kag bangod sa pinakamat changes kag naglabay ining eleksyon, wala ini napatuman girayon ang mando sang NAPOLCOM. April 20 pa mo rason kun nga ang CPNP ang nagdesisyon nga ipapanaog ining mando sang July 16, 2022. Dito nag-take effect ining mando ginpasa sa may Region 6 ginpapanaog diri sa NOCPO kag gina-implement ining suspension order nga magasugod July 16 to September 3, 2022. 50 kaadlaw ining suspension sang 8 ka mga PNP personnel sang Silay City PNP. Ang background sa ni Action Rex ini base man sa resolusyon nga ginpapanaog sang NAPOLCOM sa tong Mayo 12, 2021 in relation sa complaint nga ginpasar o kung ginfile dala sa NAPOLCOM 6 sa idalom sang DAC number R6-2019-0016 sa kaso nga grave misconduct. Yari si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis may angot sining. The period of suspension shall be adopted in their length of service. Authority, NAPOLCOM Implementation Order number 2022-03137, dated April 20, 2022. Okay. On the decision under SD case number R6-2019-0016 for less grave misconduct, dated May 12, 2021. Okay. Sige. Action Rex, ang background si Dre, kung batiyan natin si Solis, 2019 ang case nga gindak. Kay ginkuha na to sa statement, actually, galing kay hindi lang gin magpa-recorded interview, sa naton ka source nga isa ka personnel dira sa may Silay City PNP, ining kaso natabo way back 2019. May angot ni Action Rex sa illegal nga panahor. Kung sa diin nag-operate ining 8 ka ba personnel sa isa dira ka illegal gambling nga natabo sa sunod sang Silay, tapos ginpailan sang kaso ining mga subject sang operation, ang natabo doon nag-file man, balik, no? Nagbalos, bla kaso, ining mga pamilya, kag ang subject mismo sang operation. Ginpasakay ning reklamo Action Rex sa NAPOLCOM, kag ang NAPOLCOM ang nagpatigayon sang operation. 2019 that time, ang hepe sang Silay City PNP was Police Major Noel Polines, nga subong ari nga na destino sa Bacolod City Police Office. Si Attorney Joseph Celis, ang Regional Director sa NAPOLCOM, nagpayag na karon maatagsa sang dugang nga background nilangot sini nga kaso diri sa Action Radio Bacolod. Sa iban pa nga balita, pirasono ining isa ka lalaki, ari ni sila actually sa may isa ka limnan, kumo may isa ka birthday party sa pamilya sining biktima dira sa bahin sang Barangay Tampalon sa sunod sang Kamangkalan. Kapon ini pasado las 3 ang takna sa hapon, naga-inom-inom Action Rex ining biktima nga si Ronel Saboriga, 21 anyos, o po di man nila actually suspect nga si Nestor Madamay, 30 ang edad. Ang sabi pareho na sila nga residente dira sa may Barangay Tampalon sunod sang Kamangkalan. Doon nga ayaw lang sila, nagtambong sa birthday party, nag-inom-inom. Ginsugo Action Rex ining suspect nga si Madamay, ining biktima nga si Saboriga nga magbakal sang makaulobog ni Limnon. Sunod rin kay Police Lieutenant Jomel Salarda, ang PIO sa Kamangkalan City PNP, ginatagan sining suspect sa 500 pesos ang biktima, bakal tanduay Action Rex. Kinaglakat man ko ng biktima nga si Saboriga, galing kay napilahan ako no kaminuto o ka-oras, why ko no nagbalik ining biktima, why man turkitaan ang ginpabakal yang tanduay. Kaya mo na nginit ako ng pangaki gurong suspect, ginpangitayak sa Rex ang biktima, ginkantuan sila nga balay, diktoya ka nakita, kag nagnilalasay ni sila nga duwa. Tubtob nga ginakuha sining nga suspect, ining sukbit kaya bala nga binangon, kag ginlabo ang biktima sa iyang ulo, sa diri nga lawas, kag sa tail Action Rex, kag giningagaw mandala sa may ospital. Samtang ang suspect ang nagpalagyo naman matapos ang krimen. Yari si Police Lieutenant Jomel Salarda sa atong interview.
Jennifer birthday sa ano niya, ano nito, tuwag mo tao tayo, nilog sa isang sample naman niya. Okay. Ano, sa isang victim. So, nag-inom-inom ni sila. Tapos, yung sugo ng isang suspect, ang victim, kinaubos ang ilang ng sugo na niya bakal sang tanduay. So, sa ganda ng tingaan is isang 500 pesos. Yung pagkatag isang 500 pesos, yawan siguro sila ulat, mga 30 minutes na. Wala pa kabalik yung sugo nga biktima. Okay. And then, iba-iba yung suspect ang yung biktima. And then, nakita niya nilapit sa ila balay. And then, yung palapitan niya, hanggang istorya, tapos sa muna niya nagbaisay. Then, wala siyang, hindi ko may nagipit niya, may nagkuha ang pero yun naman nakainom. Nagkuha yun yung suspect sa ginangon. Ang korek kabatian si Police Lieutenant General Salarga, ang PIO sa Kabangkalan City, PNP. Balita gikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon dyan di. Aksyon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon na radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa NOCPO, BCP, OTA, karon dugay-dugay. Aksyon na Eric Magbalwa, standby. Kagangato sila nga mga out-of-town reporters. May tisianay, kulang balang imo sila nga lawas, ang vitamin C, kinanglan at talang magmay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga Malakay Finance Corp. Train ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang work Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Balik na diri sa ato sini nga pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 12 ang aton oras kadtuan tanay balita gikan sa Bacolod City Police Office si aksyon na Eric Magbanwa maki-update tanay sa pinaka-latest nga investigation sang Police Station 4 may kang tanan tublas paglutang to sa isa ka persona ti duwa ka mga anggulo kunong ginalantaw di sang mga kapulisano sa paggalutang sa isa ka mekaniko. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, happy birthday, no? Happy birthday sa? Happy birthday? Kay sino? Kay Tata Istong di Maala. Ayo di purma. Abi mo yung birthday. Ako naman. Ano po to birthday mo doon? Kay pa to yan. Birthday. Subong birthday naman doon ko sa ako. Tatay Stong, happy birthday. Happy birthday. Tiway kita na. Ari, nagwa dito wala to? Ayo di purma. Tihil ka, baboy. Gani man ah. So, nato din tihil ka, baboy, para nga makalduhan ka rin mayo. Okay, Tatay Stong di Mala, happy birthday. Happy birthday 86th birthday ni Tatay Stong. Wow. Makalabot ang muna ng itag, lipay na sa. Kagkapagsik pa siya, no? Ate, huwag ka ni Tatay Stong sa lakyan. Gadalagan pa, gadala pa sa lakyan, gadjogging pa. Basta gani ka, barbell pa sa mo. Wow, grabe. Ayo di purma. Kinahin ko naman ba nga tigulang ka na, no? Laban eh. Abra sa pasawa? Tiyan mo na. Sige. Happy birthday kay Tatay Stong, Happy birthday, Aliwata. Way ka na chimpo, no? Way na, lang nagid ko. Kani man titil ba ni Kata sa Saray ang kaso ni Blas ang mekaniko ni Blas. Agin na rotar sa tong Domingo sang gabi dira sa may Camon Circuit sa Barangay Bilamon. Kining napatay nga si Eduardo Buod nga taga Rojas Avenue, Barangay Taito 9. Now, actually, Axorex cremate niyang iya sila nga bangkay kahapon nga adlaw. Dara ang bangkay arang gihapon ayak dara sa may Rolling Hills Memorial Chapel after nga na-cremate ini. Kaya ginapakamayo sang pamilya Action Rex nga hindi na lang pag-ipautopsy ang bangkay kundi ipa-cremate na lang kag naistorya man kahapon ni Major Richie Gui ang hepe sa Station Number 4 ang abogado nga amay ni Jose Eduardo Buot nga si Attorney Buot kag suro sa iya ginatugyan niya na lang sa kapulisan sa Station Number 4 kay Major Gui ang pag-usisa kapag justisya sa kamatayo sa isining bata kay sina mismo Action Rex nga pamilya si Attorney Buot way man actually gani ginsang nahibaluan sa sining kaso nga pagpatay sa bata kay masyado ini kuno ka secretive o kung masyado kahipuson kag wala man lang nag-share ko may mga gamay nga problema sa iya sining nga ginaobrahan Action Rex. Pero ang identity sa mga suspect so far suno sa kay Major Guhe medyo blanco pa sila pero nakita sa CCTV Action Rex na hagip ang isa ka Toyota Vios nga posible amoy ni ang nagasurveillance sa biktima. Duwa ni ka balik-balik sa Toyota Vios Action Rex mo nga nakitaan sa CCTV nga after sa tong paglupok nakitaan na lang sa uli nga may isa ka sibilyan nga nagadalaga siguro kapati isang lupok pero asto sa direksyon sang Toyota Vios Action Rex hindi na mahagip sang CCTV camera Action Rex no kag lain-lain color ni actually ang Toyota Vios di kay kung mainitan gali do nagalain-lain ang color ni Action Rex. So, why gito pa-identify ang sakay sa to sang Toyota Vios. Now, asto sa motibo, duha, diri karon kaanggulo, ang ginausoy sang Station Number 4, Number 1, ang iya sining trabaho bilang mekaniko, kagamuman ang nagaobra, ng mga salakyan nga ginapasulod, dira siya sining shop Action Rex. Ay may mga unconfirmed report karabaton si Major Guhe, nga madamo nagali sa mga salakyan, dira nga ginapasulod sa talyer, ni Jose Eduardo Buot nga hindi matapos-tapos mula obra Rex tapos igo madiscover sa tagiya nakuha ng kwarta sa insurance Action Rex. May ara man report unconfirmed si Guhi nga nabaton nga nag-intra managali sa sideline nga pagbaligya sang armas lutang
ining si Jose Eduardo Buot. In fact, may information nga naman tol si Gohe nga may isa ka M4 nga ginbaligya or ginapabaligya sa kay Jose Eduardo Buot nga nabaligya niya na Actor Action Rex pero wala ya mahatag ang amount, ang kwarta na bilis ang M4 Action Rex. So diri daw nga punto, diri nagausoy ang pulis nato nga kiti ang mapulupudla, diri kiti wala gid sang mabakod, walang ebidensya na magtudlo sa sila nga matao, kiti ang mga tao Action Rex, mga bigatin man kung si Major Guhi pa kag wala sila sang may matumbok ebidensya nga magtudlo nga amo man abi na ang pinakamotibo kag amo na sa persona bali ang ginhalinan sang sining paglutang sa kay Eduardo Buot Action Rex. Monte sa parayag ni Major Guhi sa to sini pinakalites nga interview karong ginamang nga ukto. So with regard sa identity sa ato no suspitsado, until now, blanco pa kami. But then may mga report kita na receive pero unconfirmed pa. Ang biktima tada mo, misyagalit ipangwa nga mga trabaho bala sa shop. But then hindi niya ma-deliver ang trabaho. Bali nakuhaan niya na budget sa insurance company. But then hindi niya matapos-tapos ang mga trabaho. So daw, amo na isa ka ginalantaw ta no? Kung amo ginablang rason nga ginhimo gito sa iya. Ikaduha, may informasyon man na paton nga kasulo sideline ni siya gali o bamaligya man to si pero unconfirmed pa na kiti wala man ginasa mga na-interview ta hindi sila mag-comment regarding dira pero may mga nagalusot ng istorya nga halimbawa may pusil sabda nga inugbaligya sa iya na ginatawag ginapapangitaan bayar daw mo ng istorya magluwas sa iya na shop amo nang iya sideline daw siya gapangita bayar sang mga arpas na gina-referred man sa iya kay may mga outside Bacolod pa ng mga transaksyon na ginalocate din siya kay tungod na may isa kuno ka import nga ginapabaligya na siya kaga daw ay mahatag ang payment and then daw may ginpasulod pa ni nga salakyan sa iya shop nga Land Cruiser dinakuhaan naman budget pero wala man gingigo so mga outside Bacolod na nga mga kliyente niya pero hindi taman mahambal ang names sa bong kaya wala ta proof kaga evidence na galing sa ila. So dodra ka mo subong sa poko sa duha kang gulo? Yes, so in disregard na ng drugs kayang babae sa iya lang gini trabaho. So buong ari kami di sa balay sang gina-expectarya to nga bisita sa custody sang gabi to na maupod yata ni inom and then nag-abot after 20 minutes natambo na siya. So may nakahambal sa ato na mo na ang gina-expectarya nga bisita kay nakakadto gito kagaling kay wala bala pakita sa aton. So buong na-locate ta balay di sa lihis and then sugilan nonon ta na siya kung bala may naibaluan siya regarding sa pagkapatay sa Migos. Actually, sa Police Station, si Gohe ang hepe sang Police Station number 4. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric magpawag report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO sa iluhan tanay si aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 41 anyos nga babayeho nga nagapangatubang sang kaso nga homicide ginaresto sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava ni. Yari ang countdown sa report ni aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Action Roger. Yes, Action Rex inaresto sa mga katapos ng kapulisan sa Cadiz City PNP ang isa ka 41 anyos nga babae nga nagapangatubang sa kasong homicide. Inipagi man sa isa ka arrest warrant nga gin-issue sa RTC Branch 60 kag daw mga 8 ka tuig na ini nga giparaguan nga kaso. Dito ini ginaresto sa may area sang Banwa sa Calatrava. Kag ang suspect kilala kay Isabel Necesario e Doktora, 41 anyos ang edad sila silingnag, kag residente ini sang sitio Kalipaan, Barangay Bangkerohan, Ciudad sa Cadiz. Suno sa report, wala pawan inisyas ang bana, meaning single pa. Kag gin-operate ini na Police Lieutenant Colonel Helian Dispe, Pormana Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Gina Fernandez, tungod kay babayi ang taga-aristuhon. Upod man ang pulis ng Calatrava idalom sa supervision ni Police Major Lumiaen Lidawan kag iban pagid nga mga friendly unit gin-serve ang warrant of arrest nga may criminal case number 5159-C sa kasong homicide nga ginpirmahan sang nag-retired nga judge si Honorable Judge
Renato D. Muñez nakapit sa September 1 tuig 2014. 40,000 ka pesos ang nakatalana o kung ginpanugot nga piyansa sang korte para sa iya sinitemporaryo nga kahilwayan. Matapos ini siya na aresto, may mga alas 11:20 takna sang aga kapon, ini siya ang gindala gilayon sa bahin sang Cadiz City PNP. Ipedalom sa physical examination, kagintagaan man siya informasyon parte siya kinamatarong bilang isa ka akusado. Sa karon, ini siya ang detinado diri sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Daton sini mga kaaksyon nga mahilig magkape sa liwat aton. Aksyon BBP program. Ini sa Aksyon Roger Gutim de Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Sanbayan ay Aksyon Nelson Patinio. Ario, ginarekomendar ta sa inyo live extension na Vita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluhan, tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. No? 3 kadlaw nga pagpalupok sang bomba plano sang militar nga himuon sa banwa sang Calatrava. Suno sa chairman sang Committee on Peace and Order sang among banwa. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio gikan sa banwa sang Calatrava. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Aksyon Rex ginapasiguro sang militar sa mga sangguniang bayan members sa banwa sa Calatrava nga wala sang may mapektuhan nga mga bumuloyo sa tion nga madayon ang plano sini nga 3 kadlaw nga pagtesting sang ilang mga bomba sa barangay Minapasok, banwa sang Calatrava. Ginapahayag ni Councilor John Mark Pabros, chairman sa Committee on Peace and Order sang banwa, nga pabor sila sa pagpatigayon sang bomb test sa lugar apang kinahanglan nga wala sa mapektuhan nga mga residente sa lugar. Dugang pa sini nga ang militar ang magapatigayon sang massive evacuation malapit sa lugar sa tion nga madayon ang plano sa militar nga pagtesting sang ilang bomba sa sulod sang 3 ka adlaw. Yaring dugang pahayag ni Councilor John Mark Pabros sa interview sang Aksyon Radio. We agree to their request. However, the Sanggunian also posed some suggestion related to the safety, especially
sa mga tao nga ara sa palibot, no? So ginraise na nga mga question, ang radius sa lupok, ang radius of damage, I think nasa 15 meters circumference. No? Amo nang gidakon. So gin-discuss na mo na ang kabahin sa pahayag ni Councilor John Mark Fabros, ang 79th IB ang nagpresentar sa ngila sining plano sa Sangguniang Bayan sa tung Lunes nga adlaw, Hulyo 18 sini nga tuig. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon niyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Nelson Patiño. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava sa iluhan tanay si aksyon na vidya pasible isa ka persona sa Banwa sang Lakasiliana ginsuspende ginsurrender ang iya sining nga homemade caliber 22 nga armas lutang sa idalom sang armas baylo bugas sang Lakasiliana PNP. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Aksyon Rex sa iya ka persona ang nagsurrender sang iya ni homemade nga kalibre 22 nga armas lutang sa La Castillana PNP sang tinikdan nga adlaw Martes, July 19, takna alas 11:30 sang aga. Ang ining persona, Aksyon Rex, ang residente sang Barangay Lalagsan sa nasambit iya nga Banwa. Ginpangunahan naman ni Patrolman Eric Lumugdang, ang assistant sang Tokhang kontra armas luthang, kag isa man ka police non-commissioned officer kaupod si Police Corporal Gerson Guache ang pagbaton sa ginsurrender nga armas luthang. Nagkabato naman sa tunga sa sako nga bugas ang nasambit nga persona gikan sa La Castillana PNP. Kung madumduman, Action Rex ginlonsyar ang armas baylo bugas sa programa sa kapulisan sa din tinutuyo sini among matap na ang problema sa illegal nga droga kag terorismo. Sa karon nagapanawagan ang La Castillana PNP sa publiko, partikular na ang mayara sang armas luthang nga wala sa nagakaigo nga dokumento kag gidayon ini nga isurrender sa kapulisan tungod nagkapasalig man ang aton sini mga otoridad nga hindi sila iya pagkasuhan sa baylo, hatagan pa sila iya sang bugas. Balita nagikan sa Banwa sang La Castillana. Ini si Aksyon VJ Pasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na VJ Pasible. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation na mo siyang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kakson. No? Gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas. Mga kakson na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon,
kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o konlunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad. Ang waita malabutan, pabuwasantan lang ini mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Sunod na sa diligilamang madugay upod kay aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.